Mabusos na tunga sa isyu ang ginapatubang BTAO Head nga si Patrick Lacson nagpautwa sa social media. Samtang City Legal Officer ginduso sa alkaldeng desisyon kon pinahan ukon pasayluhon na lang si Lacson. Yaring balita ang aton gintutuka. Naghugpo ang City Administrator kag City Legal Officer sa Bacolod City sa pagsita sa kabaltahan ni Bacolod City Traffic Head Patrick Lacson nga isa man niya Executive Assistant sa alkalde. Maluwas ang ginapatuman niya quota system sa mga madakpan sang traffic enforcers. Ginaligarman, gindalan ni Lacson pauli ang salakyan niya SUV sa syudad. Kag, ginkakasan pa sang logo. Apang, desisyon kun pinahan o kun pasayluhan ang abyan, yara na kuno sa kamot sa alkalde sunod sa City Legal Officer. Diya may lapses kaya sa procedure. Di kay kung sa government ay all should be documented kay para accountability sang nag-auyat sa mga salakyan mo. Hindi na pwede yan na makahambal lang yan na okay na kay Mayor. Malawas kay Lacson, ginsita maniting ang personal sing SUV hailing service. Sa LGU nga nagpahanugot kay Lacson, nga ipauli ang SUV apisar wala sa dokumento nga permado sa alkalde. Why man sila ga-require kay kung magambal okay na kay Mayor o ambi nila accepted niya sa procedure. Sa social media, ginhangkat ni Lacson ang publiko nga magpili. Isa ka leader nga nagapaalam-alam, kag wala nag-aako sa sala. Ukon, leader nga nag-aako sa iya kapaltahan. Apisar sa natabo, liwat sinigin panindugan ang kredibilidad, ilabi na sa pagsulong sa Zero Corruption Program sa BTAO. Sa karon, ginapabot pa sa alkaldeng eksplanasyon ni Lacson. Kulatong ko man ang iya sabat what was the circumstances that led to do that. But of course, bringing it at home and ginkakas pa ang sticker is really not good. Opo, Kiril Casillo, Adrian Prietos, Western Visayas.